Nagpangayaw sa New Busuang, Kalibo, Aklan si Maribel Manos, 29 anyos, ang puntatabok Ruas City Capi sa pagduso sa iligal nga druga. Ini kasunod sa pagdakop sa iya sa buy-bust operation. Na-recover sa iyang duha ka sachet sang ginapatihan shabu kag 2,000 nga kwarta. Si Maribel ang gintudlo live-in partner sang high value target level 2 sa Capiz nga una na dakpan sa nagligat nga Domingo. Madinalago naging patigayon ng operasyon upod ang PDEO, PDEA kag Kalibo PNP. Husto na lang nga magkayaon sa tungasang dalan si Roger de la Cruz, 52 anyos, ang nabungguan sa pribado nga salakyan ang iya ginamaniho nga tricycle. Natabo ang aksidente sa barangay Dancalan, Ilog Negros Occidental. Sa inisyal nga investigasyon, hinali-lagliko ang biktima kag bisan nakapreno na ang driver nga si John Ray Mahilom na labot sa gihapon ang tricycle. Pila sa ulo ang naagom ni Roger kag gilayon nga gindala sa ospital. Ginpaandaman ang mga tricycle driver nga nagakuha sang pasahero sa Antique Airport nga hindi magpanukot sang mahal. Pila ka reklamo ang nabaton sang lokal nga pamunuan sang San Jose nga nagakontrata ang mga tricycle driver nga nagdangat sa isa ka gatos. Napulo ka pesos ang minimum nga pasahe halin sa airport pabanwa. Magapangatubang sang penalidad kag hindi pag-renew sa permit to operate ang mga bintahoso nga driver. Mahimo pa nga makaparenew sang ilang business permit ang mga negosyante sa Ruas City Capiz tubtob Pebrero 15 nga wala sang penalidad. Iniging kasugtan sang konseho matapos nakita nga madamo pa sa mga negosyante ang wala makaparenew. Una nga deadline sa pagparenew sang business permit ang Enero 21.